Sa number 8, mga vendor sa palibot sa Bacolod City Government Center ginapaabot nga masaylo na sa isa ka pribado nga lugar sa bulan sang Oktubre. Matapos nga nakigsapon ang syudad sa mga vendor sa palibot sa Bacolod City Government Center, nakasugtan ang pagsaylo nila sa isa ka pribado nga duta sa likod sang BCGC nga ginapanag-iyahan sang Pamilya Gonzaga. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo na tuyo sa syudad nga mahawanan gikan sa mga negosyo ang palibot sang BCGC bangod nakasaad sa Deed of Donation nga ginudumilian ang inigasahay sang aktibidad. Huwebes nga adlaw, gintipon sa syudad ang mga vendor sa palibot sang BCGC kag pila man ka mga vendor sa North Capitol Road nga wala sang special permit kaupod ang Pamilya Gonzaga agud maplastar ang plano nga pagsaylo sa ila sa likod sang BCGC. Ngin positibo man suno sa kay Mayo ang sabat sa mga vendors. Handa man ang Pamilya Gonzaga nga magpatukod sa covered area sa likod sang BCGC kag mapatakdan ini sang kuryente. Kabaylo sini, 100 pesos kada 6 square meter ang balayran sa mga vendor sa kada adlaw bilang renta. May tatlo kasahay sa negosyo ang nakasugtan nga ipahamtang sa among lugar. Ini ang mga finger food, ukay-ukay kag blind massage. Samtang, ginatunan pa ang pagbutang sang chicken inasal area. Masobra sa isa kagatos ka mga vendors ang sarang ma-accommodate sa among lugar nga magabukas lamang kadalas 3 ang hapon tublas 12 ang kaagahon. Lubang pa ni Mayo, kuna yara na sa among pribado nga lugar ang mga vendors mangin legal na ang ilang pagbaligya. Of course, the ultimate objective is mag-increase ang foot traffic, magdaming magkanto, kag mag-tinad man ang negosyo sa mga vendors naton. One of the advantages, pagin, on the part of the city, ining mga vendors can already process their permits. No, mag-process sila permit, of course, may balayran sa syudad. That's an additional revenue. Although minimal na siya kaayo. No, but at the very least, at least na legitimize sila, and at the same time, hindi na sila pa strike kung diin lang. In fact, isa sa mga grupo nga nag-attend sa meeting ang vendors naton sa North Capitol Road. No, because may ara dira vendors nga hindi na ma-accommodate sa designated area, then willing sila nga mag-relocate diri sa BCGC area sa private na yang property sang mga Gonzagas.